amo ng imo Iloilo nga pagtabang. Kabay nga amon mabato ng grasya, nga amon karon kinapangayo. Subong, ato ni bayaw ang aton tuko nga kamot, tanda sa aton pag-ampo sa pagpangayo sang pagmuling sang mahal nga Iloy, kag aton ibungan sang mahipos ang aton mga pag-ampo. Sa imo mahal nga Iloy, padayon kami nga magasalig sa imo pagmuling. Sa imo anak nga si Jesucristo, kami padayon nga magasunod sa iyang kamumutod. Amen. Viva la Virgen de la Nuestra Senora de la Candelaria. Palakpakan natin ang mahal na Iloilo.